Ako si Francis Mike Bito, Tribe Manager sa Tribu Familia Sagasa. Ang Tribu Familia Sagasa nag-start 1969. Tapos nag-champion ang Familia Sagasa, first champion, Dinagyang champion 1977. Nag-Grand Slam ang Familia Sagasa 1990, 91, 92. Straight, three-peat. Sang pagpanawagan ni Mayor Jerry Treñas nga magbalik ang barangay tribes. Kagtungod man kay Senior Santo Niño. Nag-join na ako sa Tribu Pamilya Sagasa since 12 years old. Tapos doon na andan ko na intra sa Dinagyang. Muna naging padayon ko ang tribu sa pagbalik sa barangay category. Ako si Jury C. Bucana, tribe choreographer sa Tribu Pamilya Sagasa. So far, may 60 warriors kami, and then including na ang star dancer and tribe leader. Mayara kami sa 50 ka drummers. So far, grabe gid nga balance gid namon kung paano naman handle lang isa ka tribus. Kalikayang namin lang diri sa amon sa Pamilya Sagasa kay halos tanan ga ugyon kag buligay. That's why nga sa pagdisiplina sa mga kabataan kag pagtudlo sa mga steps medyo buligay lang kami kag wala man kami masyado ginabudayan. Ginhandle ko sa nabalaan ko nga ang nakita ko sa una sa mga tribe manager diri kung paano maghandle sang isa ka tribo. Ang preparation namon sugod kami November 4, 2019. Nag-umpisa ako sa drummers. Ang expectation sang pamuluyo sang syudad kag probinsya sang Iloilo ara gid ang expectation. So kami ni Stephen buligay may gamay nga twist, incorporate namon ang Zumba sa Dinagyang. Original kami nga membro sang Pamilya Sagasa. Si Stephen isa ka warrior, kag ako dati man isa ka drummer. Ini tanan ginahalad namon sa kay Senior Santo Niño sa amon nga kumbaga debosyon namon kag panaad namon taga tuig-tuig. As a tribe manager, sa una member lang ako sa tribo Subong excited nga may halo nga nervyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva!